tanan nga seaboard, ari kita ya sa western seaboard sa Kabisayan. Ari kita sa may kasarangan nga huyop sang hangin magahalin sa namin hanasidlangan kagang kondisyon sang aton kadagatan ari sa kasarangan nga pagdulod apyas ang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini siya 1.2 hasta 4.5 metros ang aton nga astronomical type. Alas 2:49 sini nga uto naghunas kag ina 0.1 metro. Ang tao alas 6:35 basaga 1.1 metro. Ang kadalumon kag alas 5:40. Sini nga hapon nagtunod si Haring Adlaw pagpakita ni siya alas 8 buwas sa aga. Nagahambay ta 25 hasta 30 degrees Celsius. Aksyon Mars. 37 hasta sa 86 degrees Fahrenheit. Amo ni, dakat sang kabugusan sa ato lakat ng tempo. Sining gabi. Sige, Action Gal. Salamat, Gid. Mayang gabi. Mayang gabi. Action Firing Line. Provincial Disaster Management Program Division na PDMPD nagdala sa aton sa oras nga 57 minutos na kaligan sa tak ng alas 6 Action Radio Philippines Standard Time. Action Marlon Heredia sa Action Firing Line. Action Firing Line. Firing Line. Silawantayin sige na ang mga nagabaling aso nga mga balita pungsod noon kadamo-damo sa mga tumang katalalupang dunho nga balita sa bansang nasyonal. Action Firing Line. Ari ang balita sa nasyonal nga kun sa mga binugoy pang sugilanon daw pareho lamang ini nga nag-ulhot no kag nagpagibot no bulaga damo sa mga nagpabutyog sa balatyagon may ara sang naugot may ara sang naakig kag may kumod pagani mo. Action Firing Line. Kag sigurado ko nga umpisa subong kag sa masunod ngadlaw damo naman ni ang sinumpak kilay nga mga reaksyon. Unahon ko gid ni Mundo ining balita ni sa nasyonal kay subong lagid nga Friday ang korte sa sunod sang Las Piñas nagapagwa sa desisyon nga naga-absuelto sa bata ni Justice Secretary Jesus Crispin Boyeng Remulla sa kaso may kantaran sa illegal drug possession. Action Firing Line. Firing Line. Sinobe ang hindi mag-alsa ang barok-barokan sini kay October 11, 2022 sa ang bata ni Remulla Nastar nadakpan sang Philippine Drug Enforcement Agency akon PDEA kabulig ang Nino Aquino International Airport Interagency Drug Interdiction Task Group ginaristar bangod sa pagbaton sang parcel magsiling kita parcel kung sa aton pa pakite nga nagaunod sang lapit 1 kilo sang high grade nga marijuana. Action Firing Line. October 2022 ti daw paljet lano kadasig nga nagasurip ang desisyon mga lapit lang 3 ka bulan may desisyon dayon kag ang desisyon diri absuelto. Action Firing Line. Klaruhon ko lang din nga why ko naga-question sa desisyon sang korte kamanti kung tuturon amugid man na dapat no hindi na wala pagpaluwigon kung may tinion man lang ugaling ang dako diri nga palamangkutanon mo ni ang sistema ang ginatuwag nga justice system naton diri sa Pilipinas. Action Firing Line. Firing Line. Pwede ba lang gali nga hindi pagpalabuton 3 bulan kag magkapagwa sang desisyon no pero nga ang ibandra nga mga kaso labi na ang mga akusado ultimo abing nga sibilyan kag may ara gani kun kaisa nagakasalan gen patu-patuan lang, 1, 2, 3, tub-tub sobra pangatuig, nga kalabutan ka ng iban, tag isa kadikada, ang siling ka isa kadikada, pilagadi na, pulok tuig Action Firing Line. Wala sa gihapon ba, desisyonan. Ang pagpagawa sa desisyon, bukay ng buhok sang ginakusahan, pero, napamatunan, sa ulehe, away gali sa sala, nasalaan lang. Action Firing Line. Ina nagbukay ng buhok sa sulod sang presuhan.
Tiaryo, why niya manabutan 3 bulan ho? May desisyon dayon ginpagwa mga kaaksyon. Kumubata sang Justice Secretary, why ka niya malabutan 3 ka bulan mo kung isip-isipon naton? May desisyon diri. Damo sa mga nagpatumbo kilay, bangod absualto. Action firing line. Amon na naman nimo, umpisahan naman o nagligad lang adlaw, kung dumduman ninyo, ang Office of the President. Nag-absualto man to sa 3 ka mga anay tag-as nga opisyal sang SRA, sang Sugar Regulatory Administration, kag isa ka anay Undersecretary sang Department of Agriculture sa isyo balato angot sa questionable nga pagdihon sang Sugar Order Number 4 nga mutani tong balasihan para maka-import ang Pilipinas sang 300 ka metric tons nga kalamay. Action firing line. Firing line. Ti subong ang komento sang pila ka mga senador kag kongresista sa saring isyo na nga pag-absualto sa kaso saring 4 ka mga anay undersecretary sang DA kag anay opisyal sang SRA nagbinungguanay tana ang komento sang pila ka mga kongresista kag mga senador. Damo man to sang nag-question. Ti ang balita sa mga Biyernes gindugangan pagil sa isa ka absualto nga balita ho. Action firing line. Pero nga absualto man ang pathag sang Korte sa Las Piñas. No paagi sa kay Regional Trial Court Branch 197 Judge Ricardo Moldes II, siling sa desisyon ang prosecution na paslawan sa pagpabatuod, no? Failed to prove the guilt sa akusado nga si Juanito Jose Diaz Remulla III sa kaso nga possession of dangerous drugs beyond reasonable doubt. Action firing line. Ang hambal sang korte, ang controlled delivery, no? Ang mere designation o kung acceptance, ang pagbaton balas ang pakete nga nagaunod sang illegal nga bagay ang hindi ina-sufficiente agod pamatud-an nga ang nagbaton nga tinuga ang may kahilabtanan sa illegal nga aktibidad. Action firing line. Firing line. So ang natabo diri nga ang illegal drug possession nga kaso kay Remulla III basura, no? Pero Aryo, may pero ang ining balita ni nga kay si ang bata nga Remulla nagapangatubang sa gyapon sang separado nga reklamo angot sa drug importation kag violation sang customs law sa bahin sang Pasay City. Prosecutor nga talatapan ti ini nga duha ka mga kaso ni una possession sang at least 500 grams sang marijuana kag importation sang illegal drugs, no? Ang may pinakamataas nga penalidad nga life imprisonment sa idalom ni siya sang Dangerous Drugs Act of 2002. Bot sa lingon pagkapriso samtang buhi. Kaya hindi naman pwede sa Pilipinas ang death penalty bangod ginbasura kung gindula man ganito sang tuwig 2006. Action firing line. So may arap pa naman gali sa katubangon dari nga kaso ang bata nga Remulla ni. Pero ang pamangkot kung bala manot lagi sa ulihi. Yang sabat sa naman ng tayan tanarang kag kung ano gid ang mga desisyon suni. Absualto kung preso. Di kita nga mga sibilyan kung ultimo nga mga tao mo na lang gid ning ato sa nga batunon nga kabaturan dere sa Pilipinas kon justice system mga ato sa nga istoryahan. Action firing line. Dire naman ni magasunod ang ginatawag nga bulok nga sistema sa justisya sa Pilipinas. Dugay na ni nga katabo ni kag nagaka-esperensyahan naton ni ang bulok nga sistema sa justisya sa Pilipinas nga kay kung pigado ka hasta ka dalang basta-basta ka dalang kasuhan ang iban gani why niya kasukaso mo ang iban
ginadiretso na lang patay 6 feet below the ground yun. Action firing line. Kung ikaw naman, nagapakig-away, nagapakigbato naman sa kabaturan, sa insakto nga gawi bla, bisan, ano pa kagrabe sang panindugan mo, patungan ka sang pato-pato nga kaso, amo na itutuon niya katabo sa Pilipinas. Amo nang tawag nga bulok nga sistema sa Pilipinas. Pero kung manggaran ka, may impluensya ka, bisan ano pa kagrabe sang sala mo, mahimo kaya nga hatagan sang pabor sang ato sa nga gobyerno. Action firing line. Firing line. Amo na, bisan pa mangguton mo yung kalabanan nga mga tao dito sa Pilipinas, amo nang ila sa ring observation. Hulaton ta na lang kung ano gid ang pinakaulihi diri nga desisyon, kakun balabas sunod nga adlaw may makakilibot naman nga balita haw. Action Marlon Herrera sa Action Firing Line. Action Firing Line. 7 minutos na kaligan sa tak ng alas 7. Action Radio Philippine Standard Time. Amo nang pinakaginahambalan nga balita sa bansang national subong mga ka-action. Way pa na labot, no? Way pa na natungin isa-isa gid ang reaksyon sang pila ka mga senador sa tungong ginmuno ko man angot sa sugar importation, no? Nga nagligad nga daw, nagpagawa masang desisyon ang Office of the President, no? Nga nagbasura man sa kaso ng pasaka, dumdum ka mo, kontra sa kay Anay Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian. Sugar o kon SRA, Anay SRA Administrator Hermetildo Serafica. Kag mga board members nga Sanday Roland Beltran, kag Aurelio Gerardo Valderrama Jr. Action firing line. Ang mga senador da binilohanay sang ilasri nga reaksyon, no? Si Senate Minority Leader Coco Pimentel mag-aksyon ng silingsa nga pabor siya sa desisyon sa Office of the President. Kaya hambal na rin ni Pimentel, mas maayo ni kulong nga desisyon mga baghahatag isang ligwa, no? Sapat ni ka mga ginakusahan nga mapabangon lumat ang ilas na nga imahen, ang ilas na nga reputation, pati na ngalan sa ilas na nga pamilya. Kundi ang Blue Ribbon Committee, amo to ang nagpaidalom sa deliberation, no? Sa saring akusasyon, saring apat niho, sa saring isyu ni, kag amo man to, ang nagrekomendar nga pasakaan kaso ining apat ni ka mga opisyal. Oh, galing ka man tiyo. Ang nag-decide na rin maka-action, Office of the President. Action firing line. Di nagapamuno tong chairman sa Blue Ribbon Committee, si Senador Francis Tolentino. Ang isa rin reaksyon, ang siling niya, nga ang pag-clear sa ngalan sa ning apat ka mga opisyal, hindi niya maka-apekto sa naging pagwa nga findings. Sumbot sa likon sari, ginatindugan gidya sang Senate Blue Ribbon Committee pagi sa pamuno sari nga si Senador Tolentino ang nangin findings sang ila sa nga committee. Ang hambal ni Tolentino ang pag-absolto diri sang Office of the President, no? Sa saning apat na hindi na maka-apekto sa 97 kapahina nga Senate Blue Ribbon Committee report nga gin-adapt unanimously sang upper chamber o kunang Senado. Action firing line. In aid of legislation. Hambal ni Tolentino, inikasunod sa pila ka beses nga full-blown public hearings nga ginpatigayon. Ari sadya ni nga away ni sang mga maalam kag lagting nga abogado na senador nga si Coco Pimentel abogado na abogado man sa attorney Tolentino. Action firing line. Tagpunan ta ng istorya, dugay-dugay, standby ka ba? Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Tanay okay. Dali man niya kay commercial tanay. Sa ato sa nga live stream sa Facebook Live. Si Yvonne Bueser. Good evening, Action Marlon. Okay. Done sharing and happy weekend, everyone.
Salamat, Ma'am Yvonne Buiser. Okay. Si J. Paul Octaviano, no? Si Sir Octaviano, do taga Victoria City ni siya, no? Salamat, kid. Arama si Ana Sinoro, mayong gabi, Action Marlon, Happy New Year. Sige. Happy belated New Year. Alright. Kumparita Moveres, Kamalhin, no? Dara sa may barangay Tangob, bao. Dara sa may barangay Tangob, parita Manny Moveres, Sol Moveres Kamalhin. Okay, mayong gabi da. Classmate Gerald Pellejo, mayong gabi. Si Inday Elizabeth Policarpio, Gabonitor man. Si Idol Attorney Rivo Sorbeto. Okay, thank you. Salamat kita. Hambal ni Ma'am Elizabeth Policarpio, Sir, you're my idol. God bless. Thank you, thank you. Okay, si Lacasiliana Mayor, Romayla Mangilimutan, Romayla Nicor Mangilimutan, nagabonitor man. Sa ato sa dinga, Facebook Live. Ma-left side kita anay. Okay, sige. Standby ka mo ka may ari kita sang balita sa lokal. Di ba lang kanubdom ka mo sang taxi driver. Blato nga nag-viral ba nang hurikap sa tada, ya? Dakpan gid siya. Nadakpan gid siya. Nagibi-hibi pa siya. Sige. Dugay-dugay labla, standby. Sa ato sa nga live stream, Ana Sinoros, thank you. Okay. Melvin Peña Fiel, Vanessa Mayo, mayong kagahon, agahon to mo. Early morning dito sila ni Mama Vanessa Mayo. Watching sa imo, legit dia program here in Rochester, Minnesota State, USA. Watching sa imo, legit nga program. Ang iban di legit. Legit na no? Rimar Gicano Halyazgo, good evening, Action Marlon. Monitor lang kami ni always sa Valladolid. Thank you. Arama si Zamora. Amo gid man na diri, Action Marlon, ang nagakatabo sa Pilipinas. None. Amo na nga Pilipinas, why sa kasanyugan. No? Ang manggaran, nagamanggaran na gid. Ana sinuro hambalya korek ka, Action Marlon, kapigado ko brakon may kwarta absuelto. Yes, basta. Kung pigado ka, obra ka, sige. Sige. Kung kwarta ka, absuelto. Leia Younger Esquivel, good evening, Action Marlon, monitor from Talisay City. Sige. Si Tisong Lastiere, mayong gabi. Thank you. Sige. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitude. Balita sa lokal. Unahon ta ang balita may kantanan sa taxi driver nga nag-viral bangod sa pagmolista, molestya, pag-abuso sa iya sining dalagita nga pasahero nga babayi. No, siyempre dalagita ti babayi. Damduman doon nagligad nga Agosto 2022 ni, dire sa Bacolod nagluntad ni. Ang recorded video motong serbing nga ebidensya, budlay lutsan, basta ebidensya mo, recorded video, damo na nisang mga nag-musdok sa presuhan mo. Action Firing Line. Ang natabo, ginreklamo, kaging pasakan sang kaso. Subong may panibag-o nga balita. Ang update, good news, para sa tagreklamo, bangod ang suspetsado mga kaaksyon, naristar na pagi sa ginserbe nga mandamiento di aresto. Action
Firing line. Firing line. Amo inisa ang ginatawag naton nga balitang viral. Nalaki pa gani ni kundi ko magsala mo sa pila ka mga year-end report nga ato sa ring nabatian. Oh, himas, hikap, kag pisga ang ginimo sa ring may pagka manyakis gid nga sa isang tinuga. Di kung tani ang isa ring nga kabot dapat nakasentro sa Manubila, kamanti taxi driver sa mo. Pero ang tuntoya, why gid niya balatyagon nga sa isang driver ni. Amot kung may bata ni isang babayi man. Ang paata na yasang isa nga pasahero nga 16 anyos nga dalagita among iya sa nga birada. Action. Firing line. May mga pakitlooy pa itong dalaga kung balikanta, di ba? Ang pakitlooy ito sa dalaga nga nabatian sa mismo cellphone recorded video. Pero ang kalong utok ng driver ni, why giyata na mamati kagin sige gito ang ginimo niya nga kabastusan. So ang resulta, ang video gin-post sa social media, gin-fiestahan sa publiko, parekod sa pulis ang hitabo, gin-tutukan ang investigasyon. Hasta nga nakilala ang suspitsado nga driver, kag gin-pasaka ang kaso. Action. Firing line. Ang korte sa Bacolod nag-issue sang warrant of arrest, no? Kay manti di mo naman pwede dito dakop yadtong suspitsadong driver kay manti may ara sang ginatuwag nga paglaps, no? May mga inuras ina siya. So kinahanglan sang warrant of arrest. So pag issue sang korte sang warrant of arrest ginatagan sang kopya ang mga otoridad para pangitaon kag arestuhon ini suspect nyo kag di boynas bagod na tultulan kag naabtan gid ang dalakpon ginpusasan kag subong ara nagapamusi-musi sa isa ni kalibutaw sa sulod sang prisuhan. Action. Firing line. Agosto 2022 natabo ining pagbulistyang ni. So kung isip-isip po naton masubra 4 ka bulan ang naglipas, no? Kampiyon ka development ni magod gintutukan gin sa mayo ni sang kapulisan. Ang kaso ni sa bulig mismo sa pamilya sang biktima pati ng korte. No? Why gid nagpabaya ang korte ni? Why naging panugay pa? Gin papanahog ang mandamiento di aresto para nga manakpan ka malupot sa presuhan ni ang akusado. Action. Firing line. Firing line. Tiyang kaso nga iya sa nga pagalukduhon, no? Acts of lasciviousness. May angot sa Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act. Pero pwede siya mahilway temporaryo mo, ina kung nakapiyansa sa Action. Firing line. kay ang gintalana nga piyansa sang korteho, 200,000 ka pesos. Ti ko nang tagsito kung iyagin man to be, ginamaniho, ti pwede mabaligya to para nga ipiyansa niya. Ang problema galing ako iyagin man to mabaligya niya para makapiyansa sa wala na sa obra. Action. Firing line. Pero kung nagamaniho malang sa mga kaksyon ay din man niya buligan ini sa sangga ginatrabahoan niya man ginhatagan niya na kahuanan mo ang grupo sa mga taxi drivers diri sa sunad sang Bacolod. Kadumdum ka mo to? May interview action radyo Bacolod grupo sa mga taxi drivers nanawagan nga siya ito nga mag-surrender kay nangindulaan tong ining taxi driver nga niho matapos tibaluan niya man nga sa lagid himo niya kag nag-viral siya sa social media. Action. Firing line. Kabay pa nga hindi na niya makagwa sa presuhan. Kabay pa nga madugayan sa presuhan. Kag maserbisyuhan niya gid bala ang sentensya nga mahimo patong sa iya. Pwede ta rin siya matawag nga akusado na mo nga kaya ang video to man na nakaklaro nga ebidensya sang ginimo niya nga pagbastos sa isa nga pasahero o galing may ginasunod lamang kita nga proseso kung sistema sa hustisya nga sa nga istoryahan diri sa Pilipinas. Action. Firing line. Hikap-hikap, himas-himas, kag pulupisga-pisga nga sahi sa malita. Pero kung tutukan na rin sa publiko sang maglapnag ining itabo ni sa to Agosto 2022. Dala ka mo ha?
Kay unahon man naton tutok ini nga balita ni paano narakpan sang kapulisan ining suspect. Kagano ihan ang isring mambal sumumban nga siya ang nasiod na kag ara na sa prisuhan. Ang report ka naman, tunta, grabe daw ang isring nga paginulsol. Oh, di ba sa ringon ginako yay? Action firing line. Di may paginulsol lang ara sa una? Ara gid permi sa ulihi. Ang pag hinulsol, oh, nantuwa di ba ang lyrics na sa ambahanon ni kumpareng Rico Puno? No? Ang pagsisisi ay laging nasa huli. Action firing line. Firing line. Importante ining katalakayan bagod siguradong magkahatag ini sang leksyon. Hindi lamang sa mga taxi drivers, sa mga taxi operators, kundi sa tanan-tanan nga mga driver sa mga sayas sa lakyan pati na sa hindi driver, no? Nga kuidaho gid maghimo sang binastos sa inyo ni kaisig kapareho. Kay kung makuhaan ka kamo sang laragway, bisan way pa sang video, bisan way pa sang laragway, pero kung naghimo kamo sang binastos sa isig kapareho nyo, bugto gidurangos nyo kung kasuhan kamo, no? Ining taxi driver, salo yagid ang ginapangita niya nga katul. Oh, katul nga hindi iya sa ulo kundi katul sa iya sa nga katunto. Action firing line. Sanbay bangod dugangan ta anitalin sa nga balita, dugay. Action firing line. 22 minutos na kaligad sa atak ng alas 7. Action Radio Philippine Standard Time. Ano pa ba sa nga balita sa bansang nga lokal? Sa gihapon ang wala nagakapugday. Kundi nagainda ka lang kung sa mga ininit pa. Nagainda ka lang nga talakayan. May kantanan sa ginapangabay kung ginaayo nga courtesy resignation sa mga police colonels kag generals. Kahapon, ginunahan na rin sang apat ka mga pinakabataas ka opisyal sa PNP ang pagsumuter sa ring courtesy resignation nga ginatawag mga kaksyon. Ang ginapangabay malang diri ang mga full colonel, tub-tub general, ang tawag sina sa ila, third level officers. Action firing line. Sang Philippine National Police ang inulat subong kon bala may ara pa nga magasunod. Kung may magsumiter gid man diin nakadestino ina nga police colonels akon general ang tutukan ta sa bahin abi sang police regional offices kay na lang sang aga may ginpatigayon nga command conference ginpatuwag to ang tanan nga mga provincial director, no, sa Western Visayas, Negros Occidental, pati city director diri sa City Hali Aubanay City, Aklad, Antique, Capes, Gibaras, Iloilo, muna sila kay mga colonel ina, mga full-fledged colonel ang ranggos na lakip na sila sa ginapanawagan. Action firing line. Ano bala ang ginakasugtan kay diri sa Western Visayas, pila bala ang ginakabig full police colonel kag police general. Abere bala unta na dugay, no? Kag laban-laban mabalan ta ni kun pilang kanamuon kid sang ginatumod nga police officials. Ang base ko may ara naging sumiter bla o kun kadesisyon na nga magsumiter sang courtesy resignation parehuman sa ginhimo sa mga high-ranking officials kahapon. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. For every shared story is Okay, nagpadala dugang sa nga mensahe para maubos-ubos ta. Okay. Si Billy Albay, good evening. Alex Montesa, Adak BD, gamanitor sa imo back-to-back dari lang sa FB live program video ka tingil sa live stream mo. Tingil sa live stream, kuan ko radio, sa volume na, sa volume. Sige. Taman ka volume
Okay. Imbong Diocampo, Rizal Balsino, good afternoon. Mercy Palacios Rilatos. Okay. Imbong Diocampo, Gabonitor, dali sa may maaw. Sige. Thank you. Ju Art Mandagit Tones. Thank you. Sige, standby. Balik tayo gadugay. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God.
sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ako sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na, ginharay ko sa katulog, di ko nag-intra. Di, nagsiling pa sa gana nga niya, basi hindi magupang malawagan, kay kadamo mo na si ma-intra. Ko, try lang, kay basi kaluyan si Malga Diyos, kay ikaw mablang malawagan, hindi, dako naman yung pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na, guro, sir, madamo kayo salamat sa inyo maduan, muna, kag Jan Diaz, kag sa tanang ina-invite ko lang, no, kabay ka kaluyan si Malga Diyos magkadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magkapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamon na panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinera sa mga lata, goma, kagiban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S Unahon kong balita sa ato sa patrol kay kadamo sa mga hulat nyo. Sining balita ni mga kaaksyon kay luyag nila raywat nga makilala niyo. Makilala nila ang taxi driver nga damlag lang. Naligang nga tuig nag-viral. Bagod nga bisan pa nga nagapakitluoy na to kag nagapangabay na ang sining pasahero nga ang taton ginahimo niya nga pagbulis siya. Wag niya nagpamati, no? Kag ambot balaan niya man guro to nga ginakwaan sa sang video pagi sa cellphone sa iya sa mismo pasahero, ginasigi gapon. Ote, nakita ganyang ginapagita niya. Action! Firing line! Firing line! Gin papanaugan sang mandamiento di aresto kag gin serbina sang kapulisan. Nadakpan subong preso sa selda sang police station. Sa patrol with Action Zel Medardo. Action Zel, mayang gabi, please come in. Action Marlon, pagkatapos sang 5 ka bulan, nung nag-viral ini ang video sang 16 years old ng babae sini nga molestahan sang isa ka taxi driver
So karon Action Marlon na preso na ini ang taxi driver dira sa may Bacolod City Police Station 4 na patapos siniya Action Marlon na ginaserbihan sa warrant of arrest ng kapulisan kahapon nga adlaw sini no January 5, 2023 kay mga alas 10:15 ini no sa aga kung saan ini ang akusado ang ginkilala kay Ramon Lumra 49 anyos kag residente sa Shukon Road Barangay 26 sa siyudad sa Bacolod man Action Marlon nga madumduman ta ini ang insidente Action Marlon natabo ini sa tong Agosto 10, 2022 Action Marlon no kag ini ang video nag-viral no mismo sini ang nag-post is ang biktima nga 16 years old which is makita dira sa video no nga na himas sini nga taxi driver ang paaya no sang iya nga pasahero nga 16 years old no kag ini Action na Marlon ang ginapangatubang sa karon nga kaso ni Lumra amo ini ang angot sa act of lasciviousness no in relation sini sa Republic Act 7610 o kon Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act Action Marlon. Kaga ini sa mayara gintalana man nga 200,000 pesos nga piyansa para sa akusado agad sa iya temporaryo nga kahilwayan. Pero kag dinati Action Marlon nakuhaan sa bani pahayag ini ang akusado which is no liwat ini nga nangayo sa nga pasaylo diri sa may biktima. Okay, Zel. Diin siya nga lugar na dakpan ginserbihan? Dito man mismo Action Marlon nasa iya sini nga balay. Bot sa lingon way sa nagpanago, way sa nagpanagyo. Wala Action Marlon. Nagligad na daw na siya tani ko na sa asawa niya nga ipapreso. Tapos sini nga ko ang information kaso kay hindi magpasugot ini ang kapulisan bangod nga wala sang warrant of arrest. So sa sinilang Action Marlon no ang warrant of arrest is nag-abot na o kanagin papanaog na diri kay Lumra sa sang kagapon na tungwaan ini nga maaresto sang kapulisan. Kag ini Action Marlon sa sambi ka na nagduat nga nagpangayo ini pasaylo ini ang susukado sa may biktima. Sa iya sini nga ginhimo sa bako ini ang sa video sir matuod din man so si Action Marlon kung ano na da mamang sa video na amo gina ang natabo no aminado man ni siya nga matuod ang natabo kag makita diri sa video nga nag-viral ang wato sini nga insidente no Action Marlon so marana daw apila no kay pagtigado sila kuno kag subong na preso pa siya Action Marlon. Way sa dapat masunod kagulingon niya? Amo gid yan Action Marlon. Why man sa sa video bala Action Marlon no daw na bala niya pang tomboy kagali do ka na so buskan ano pa na ang gender dira yung sexuality no sa isa ka tao hindi mo dapat to kay ti pasahero mo Action Marlon mo kay to minor de edad pa so di do ka trauma gituguro ang naagyan man sinisang 16 years old no babae Action Marlon. So mga kahapon siya nadakpan. Why naman Action Zel sila nga nagtingwa pa sa nga mag-resist, tingwa pa sa nga magpalagyo, tawahay man sa nagupod sa ato ng mga otoridad? Yes, Action Marlon, kagi confirm ko sa kani, no kung kabalo ni siya, naging pasakaan sa kaso. Kasi nasa iya daw, wala siya kung no idea, Action Marlon, naging pasakaan sa kaso. Pero tinagaligad pa sa mga news ni, pero hindi na siya guro updated ged. Tigin doso din niya, sa pamilya, sa 16 years old, ang papasaka sini sa iya sa kaso, sa nagliligad pa ng mga binulan, Action Marlon. Action Zel, bitinon taray abing ato sa mga ka-action, no? Kay bantayan gid nila na ang tingog sang inang taxi driver. So bitinon tanay sila Action Zel, balikan ta kadugay okay lang. Action Zel para sa damit na ko. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking,
we wanted to see and experience the renowned Molokabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi ha. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng Arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na ng demonyo ang mga iba niyo. Ari na ang tingog or ari na ang paginolsol sang taxi driver sa krimen nga ese nga nakometer. Action cell. Action na Marlon, nasa naman sinara natin, na nangayo sa nga pasensya o kung liwat lang nga nag-apology ini ang taxi driver. So sa very action Marlon, sa aton nga interview sa iya, napamatian natin sini ang kabahin no, sa pagpangayo sini sa pasaylo ni Ramon Lumra. No, kalandi na please. Kagapon mo sugod mo. Kagapon. Pero may idea kanisangin pa sa kaso sa imo. Why? Ang sa video na da mo na dai. Ang sa video. Yan ang ang imo nga mambal sir regarding. Sa victim nga amo naman nang natabo. Pasayloon na lang ko ito na kan ngayon ako pasaylo sa iya na maka dahil kapigado sa amon maka okay na gid kasi wala pa daan nga bataan ko wala na siya tani maluoy man siya tani Bali sulong lang sa Action Cell nakadumdum kag nakapasulod sa pensarya nga may kabataan gali siya sang ginimo niya agtong pagmolestya sa pasahero nadumduman niya man nga bata may bata sa
Amo gani Action Marlon. Oh. Sa pila ka mga interviews ni siya no. Oh. So niari sining dagi na din naya pagani nang wala inigin himo ngaling kay ti ang video sini nga nag-viral so hindi man makabinutig kay ti makit-an mo dito na sa nag-viral nga video kung ano ang ginhimo niya diri sa may 16 years old nga victim nga pasahero ni Action Marlon. So kung why gali to ang pag-record sa video, laban-laban hindi siguro pag ako nagsunsel. Anong paglantaw mo sa kinaiyan yaw? Action Marlon, Uh-huh. no, kay kay gina bala sa ginistorya kuno sa gani do galuha-luha ning iyang nga mata. Siguro action ko ti Action Marlon no sang ginhimo yan kasi gina-videohan niya sang sinisang 16 years old nga babae sini ako nga pasahero ng Action Marlon ko madumduman pa lang niya. So do ano na ni nagitsaway na ni siya kagareklamo kasi do gina-utis sini ang bata Action Marlon no nga atomboy kagali no kay ti makit-an dito hindi man gid shadow kanubo gani Action Marlon no ang bayo sini kag ang iyang short suksok mo medyo above the knee pero hindi na shadow kanubo ang makit-an to sini so kaso ti base may ano lang yun do may nagtulod lang yun pero nga malain espiritu dara sa iyang amo sang iyang ginubra na sa maya 16 years old kagati hindi aman ni mabasol no kamo niya ang plano sang pamilya nga pasakaan gid kaso makay daw na-depress ng bata na trauma bangod sa natabo Action Marlon. Pero action silang kaso yan nga ginapangtubang is bailable. Pwede ka piyansa. Yes, correct. Correct, Marlon. Ugaling ka hindi lahog-lahog ng piyansa ho? 200,000? 100,000. So, kabalo ni sa nga pwede sa makapiyansa? Yes, Action Marlon. No? Pero tigapil gani guro ni sa nga hindi pagpadayon ng kaso. Pero niyari na ni siya na warrant of arrest. At atubangon niya ng Action Marlon. No, kung ano man ang ginpasaka sa nga pamilya diri sa may akusado. Inulusol na lang ito. Bangon niya na lang aksyon Zel. Kag servisyohan niya ang sala nga nakubitar niya. Kag sa mga pasahero naman bala, aksyon Zel. Hindi ka ba maraming panugyan na, no? Kung nag-aisahan nun lang ka mo, pwede ka man magkasakay sa likod lang, di ba? Kaya atong pasahero to, di ba nasa front seat sa pungko? Yes, correct. So, para likaw na lang, way magkita ka siling, antaran nga taxi driver, amo na, ang pamatosan, pero likaw na lang, sa likod na lang ka masakay. Correct. Yes. Sige, Action Zel? Yes, Action Marlon. Namoy na ang balita nga gikan sa patrol. Ini sa Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action Firing Line. Amo nang gagin sa linggo kay na ang paginulsol wakay niya sa una ragina permi sa ulihi. Ti masabo-sabo man sa pamilya sa sining suspetsado nga ni kakosado ni kay man nagaprangka sa may kabataan siya. Ugaling kay why sa sang dapat diri nga masulon ko din kaugalingon niya. No? Sang nakomentarya ang krimen, ano ayhan ang nagasunod sa paminsaron nito? Action Firing Line. Pasalamatan ta sa resilente ng ato sa kapulisan ang cooperation sang biktima, pamilya sang biktima ang korte, yaway ni Madugayan, no? Mga 4 na ka bulan na papanaugan sa mandamiento de arresto kag na arestar kag ara subong sa presuhan. Maging serbi ni dako-dako ding eleksyon, no? Sa tanan likawan gida ang paghimo sa sining ginhimo ni sang taxi driver man, no? Nga bisan pa nga acts of lasciviousness ang kaso ho, pero pilaman katuig ang tinermos na sa presuhan oy. Action Firing Line. 50 minutos na kaligad sa tagtang alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Action Radio. Sa ibang nga balita lokal, mga ka-action, tutukan tamari ang balita may kantaran sa grupo sa mga alkalde dito sa Negros Occidental. Nagpasar sa resolusyon nga nagasuporta man sa apelasyon sang DILG Secretary nga si Ben Hor Abalos sa mga matag-as ng opisyal sang PNP nga magsumater sang courtesy resignation. Action Firing Line. Firing Line. May resolusyon nga ginkasugtan ang kaginpermahan kahapon perti sa mga adlaw gin pagwas publiko
ining grupo sa mga alkalde sang Negros Occidental. Ang tawag sa Negros ACE, Negros Association of Chief Executives. Tanan nga alkalde sang Negros Occidental, Banwa kag syudad, kalakip ang makulod gani mga miyembro sa ning grupo ni. Ano bala ang nasaan sa tatlo kabahinang resolusyon, labi na ang balasihan sa sining grupo ni kung nga nakalapot sila sa desisyon nga pagsuporta sa sining pangabay nga ni, no? Pangabay or apelasyon. Why ba ni pilitay mo? Kay damo naman gani sa mga pulis nga nag-ako gidya, no? Nagsilinggid nga hindi kami magsumiter sang courtesy resignation, na. Negros ACE nga ang nagaserbe diri sa mga pangulo amo ang baguhan nga alkalde sang Victorias nga si Javi Benitez. Pero ang aton nga tingwaan nga makasugilanon dugay-dugay, agon magsaysay sa dugang nga kaundan sang ila siring resolusyon, amo ya ang Secretary General sang siring association nga si Cadiz City Mayor Bading Escalante. Kaya mati, duwa sila perma mo, no? Duwa sila nagperma siring resolusyon nga pitsahan kahapon Enero 5. Kag sugpunan taman dugay-dugay ang panilag o mga istorya sa siring balita ni kay sana silinta na nagdigad pangadlaw kada so samta nagalawig ang mga inadlaw mga kaaksyon daw klaro bala kung ano gid ang pinakatinutuyo, no? Mayara gani sa iban nga daw ang pagduda nila daw nagasangkad daw. May 5 malandiri mo kami ambro sang committee, no? Committee of 5 ang tawag ti siling nila kuno di nila pagigadlan kung kada sino mga miyembro sini kay base kon delikado ang nila siling seguridad porti sa 5 makaksyon may isa diri nga adlaw, no? Anay man katapo sang pulis kag sabo nagasurvey bilang mayor sang isa sa mga lugar sa Pilipinas kay pinakamatugnaw among Baguio City. Di mangin mainit ayhan ang resulta sang investigation nga ila siring patigayunon. Ini sa bayan sang ACE Negros ACE niya diri sa ato siring lokal angot sa resolusyon. Magluwas sa mga kaaksyon, dugay-dugay, kwaan taman sang reaksyon, iban pagin sa mga local chief executives naton diri sa Negros Occidental. Kaya kung mga mayors lang, mga government officials lang, nga nagparehag sa suporta, damo-damo na mga kaaksyon, nagadamo ang nagasuporta sa saring apelasyon isang secretary sa Interior and Local Government o kung SILG. Kahapon, ang Metro Manila Council, ang MMC, nag-issue sila sa resolusyon nga nagapabutyag sa suporta sa sining appeal. Sinapagid ang nagpalayag sa suporta na votas City Mayor John Reynald, si John Ray Tiangco. Subong nga Friday, nagpalayag siya sa suporta. No? Ang na-mention niya namunuhan niya pag-arestar sa isa ka Master Sergeant sa Manila, nagligad nga Oktubre mga kaaksyon. Si Quezon City Mayor Joy Belmonte nag-suporta man. Di na manuanta nga diri sa Negros Occidental, magluwas sa Negros Association of Chief Executives. May grupo man diri mga alkalde. Ang Negros ACE, lokal lang na isang grupo. No? Ang isa ka grupo pagkaya sa mga alkalde, ang League of Municipalities of the Philippines. Tanan niya nga mga probinsya, may ari ni, may LMP. Kaya naman na sila sa kaugalingon nga opisyal. Kuhaan taman dugay-dugay. Sa niya siring pananawan, observation, kag komento. Ang nagaserve bilang vice presidente. No? Sang siring League of Municipalities of the Philippines. Kag timing man nga before nangin mayor sang Banwa, nangin miyembro man sang Philippine National Police. Action firing line. 7:55 standby. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line.
Life extend. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat. Live stream kita Noy. Okay. Sige, live stream. Si Felizi Benzola. Thank you. Araba si Hobalomina, hello. Paul Spot III watching, keep safe. Okay, Ana Sinoro, salamat. Felizi Benzola, Hambalya, true action Marlon. Dapat sa likod kagid sang driver magpungko. Yes, pulo paniguro lang, no? Okay. Si Ray Flores Paryoga, maulanon nga gabi action Marlon, no? Nag-ulan sa ilan ni Ray. Araba si Christine Minyes, Villalobos. Standby ya, mabalik tayo dugay. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amo. Amo lang sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa among
hatag sang medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos nga salamat nito ni nga impatigayan ang ining activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Nga grupo opisyal sang gobyerno sa sining apelasyon sang Interior and Local Government Pais Tiglikom sini nga si Ben Abalos sa sining ayo sa mga PNP high-ranking officials nga mag-submit sa nga courtesy resignation, no? Mga mayors, council, no? Metro Manila Council. Ting Metro Manila Council, isa man isang dako nga council dira sa may area sang Luzon. No? Kay na diri sa Western na Visayas na salintanan ng talilipon ang mga matag-as nga opisyal man sang PNP sa Region 6 kay nagpatigayon sila sang command conference kag ang pinaka-agenda amo ni ang ginaayo nga courtesy resignation. Action firing line. Pero unahon ta na yo ang Negros Ace, no? Ang Negros Ace, ang Negros Association of Chief Executives. Lakip dari sa mga miyembro ang Bacolod City kay kahapon Enero 5 may ara sila sang ginkasugtan no pasar sila sang resolution nga nagapabutyag man sang suporta sa sining apelasyon sang DILG. Action firing line. Ti ang ulihing nga balita subong isa sang ngalan nga patigayon, isa sang mangin miyembro sang committee mga kaksyon si Baguio City Mayor Benjamin Magalong, no? Amo pa lamang ini ang giningadlan nga mangin kabahin sa committee. Ang committee mo na silang gin-task, no? Ginmanduan nga mag-review sa record sa high-ranking police officials nga ginasuspetsohan may angot sa illegal drugs. Action firing line. Why ka mo sang may napa ni mahuwande? Namo di sa mga nagtimbre sa aton ho. Silang niya daw hindi amo action malunaw. Action firing line. Ano ba lang background ni Magalong? Kundi mayor siya sang Baguio City subong. Ti pag-retire niya, siguro sumakta ang isa nga ranggo, automatic general. Ti general say, no? Nangin isa man kataas ka opisyal sang Philippine National Police. No? Nang opisyal man sa dalom sang Special Action Force. O galing kihambal na rin ni Abalos. Ang nag-rekomendar sa iya kay Magalong maging kabahin sa 5 ka mga personang mag-evaluate sa record. No? May tao nga nag-rekomendar siya mo. Action firing line. Abat lang ko to di nga si PNP Chief Azurin. I-check na ni Abi. Doon ko pa check ni ko tuod ganing balita ni nga nasigop nasikop ko. No? Di mag-amo magin man eh. Anong gwa sila sa ulihi man? Si Azurin, isa sa mga nagsunutar sang courtesy resignation. Isa man siya sa ipaidalom sa evaluation. Kahit tanan nga nagsunutar sang courtesy resignation, no, ipaidalom sa evaluation mo. Action firing line. Laban-laban tayo gini maprubahan yung sa resignation o galing kaysa resiling tara manog na lapit na lang niya ang mandatory age retirement ni Azurin sa April si 56 years old na nisa. Di mag 56 anyos ka kung dara ka sa Philippine National Police sa gusto mong si hindi automatic maritiro ka. Action firing line. Kamanti mandatory ro. Da, amo ni gani nga kon ako ni Azurin, pasalamat gani ko yamo. Nga temprano pa medyo nagkapaway-huway ko, pero aprobahan pa rin. Aprobahan pa rin sang gintukod nga committee ang ila sa nga courtesy resignation. Di bot silingon nga pag-submit nila sang courtesy resignation, biya sila na yon sa PNP, hindi. Action firing line. May ara kung sa mga kape pa doon ginisala ginisla sa laon anay ni
daw nagdugang daring libog pinsar sa publiko, no? Pero sige lang nga. Amo gyud man siguro ang mga resulta sa ulihin, butang naton be ang mga ginatumod abi nga pulis di. Ginatumod nga police colonel o kon generals may mayangot sa illegal nga aktibidad o kon mga ginatawag nga ninja cops. Ining ninja cops nga tinaga ni uso mala ni diri sa Pilipinas. Sang gamuba tumala ang balita angot sa pila ka mga tag-as nga opisyal sa PNP nga imbis iya usaron bilang ebidensya sa mga ginapasaka nga kaso sa mga nagkaladakpan nga mga illegalista, labi na sa illegal nga droga. Gina-recycle tanan nila iya kinabaligya. Amo na, dara na bumantog ang ginatawag nga ninja cops. Tekon balaan abis ng police colonel kag police general nga ginatumbod. Bolaan nila nga involved sila sa illegal activity, hindi gina sila magsumeter. Di paano abi masulusunan ang problemas naman? Kung ikaw nga police colonel kag general nga mismo na balaan mo sa imo sa kaugalingon nga ikaw ina ang ginatumod nga may angot sa illegal drug trade. Masumeter ka sa courtesy resignation nga balaan mo man nga kon mag-submit kay padalom ka sa tuman ka id nga evaluation sa nangitugod nga Committee of 5. Siyempre hindi. No? Amo lagi na kasimple. No? Amo ni gani nga may mga reaksyon ng kritiko sa saling apelasyon gani ni DILG Secretary Abalos. May nagasiling nga useless. Ti ano magsiling kita useless way dataw, way pulos. Nga man nagasiling nga usik sa tempo. Nga ano gud bala ang gidalinan kung nga ang amo na lamang ni ang atikang or desisyon sang DILG pagi kay Secretary Abalos. Dapat tanan nga police colonel kag general masubmit sang courtesy resignation para mamistigan. Ano gud bala ang isa sang ginbasihan di? Ginakabi gini nga bag-o new approach sa cleansing sang police ranks. Ang isa sa kidalantaw dali nga rason aryo kung nga nga naglabot sa abo sa nga punto amo ang natabo nga pagkadakop kay Master Sergeant Rodolfo Mayor Jr. nga katapo sang PNP Drug Enforcement Group. Akin mo ang obligasyon niya kuntani mangdakop sa mga illegalista sa illegal nga droga. Pero siya pa ang uli ginakusahan kay nadakpan nga may angot man sa illegal nga droga. Ginakabig to nga maragtason nga drug bust operation. Kaya nga nagresulta to sa pagka-recover sang 6.7 billion nga balor sang shabu nagligad nga bulan sa Oktubre. Pagid action arm ka sabat ang duwa ka mga alkalde. Da okay naman to sila gina. Kuntani ining ang palantaw ko dali kuntani ini nadakpan nga si Master Sergeant Rodolfo Mayor amon dalang kuntani itong gintutukan investigar no kung sino ang police colonel kung general nga upod niya o kung kahimbon niya sa sining illegal activity ina ko may aragid man no baw ka bahol man siguro nga wala siya sa naman andi no kag siya man siguro kabalik awot bla patihan nga siya lang isa ang may kalabtanan to sa sining transaksyon sa 6.7 billion pesos nga balor sa sabong na recover. Kung may ginasugid man siya nga iban nga tawo butang ta hindi man nabi police, hindi man police colonel, hindi man police general, kundi ultimo lang nga sibilyan ang ginsugid niya nga kahimbon niya sa itong transaksyon 6.7 billion pesos nga balor sa illegal nga droga. Kundi ina nga sibilyan, amo naman ang pagitaon kagusasaon. Kay base amo na ang maihibalo kung sinong iban nga mga tinuga nga involved sa 6.7 billion pesos nga balor sang shabu. Dabudlay ginimuon, dabudlay pagani ining sistema nga pagpasubatar sang courtesy resignation mo sa mga police colonels kag generals
kag imbestigahan mo. Action! Firing line! Ti si Magalong ginasiling ni Abalos nga masaligan. Ti bagimalin naton basi damo di siya mga kumpadre o kon kumpanyero nga police colonel kag general. Dira man na siya gani naghalin di ibla. Antes nang alkalde sang syudad sang Baguio ti anong paglantaw niyo be? Objective, balanced discussion, fearless comment. Action! Firing line! Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Hoy, Pang, to palala na nasang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka-check up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tiona aton binang-pinago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB Action! This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka malihoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga This Is My Life. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka malihoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga This Is My Life. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo?
ukon kasakit. Mensahe sang paghigugma. Las 8:20 Action Radio Philippine Standard Time. Good news anay ho sa mga good news anay sa mga empleyado sang gobyerno sa bahin sang provincial government sang Negros Occidental. No? Ang inyo ginahulat nga saka sa sweldo arina. Amo ning pinakakampiyon ka kunara kas gobyerno. Kaya ang sweldo yaw ay nagadubo, nagasaka lang nga saka. Ginatawag nga government wage increase sa 2023. Amo ning ikapat kag final tranche sa idalom sang salary standardization 5 nga kasuguan. No, mo ni permi ang ginasiling ko nga ang pag-obras gobyerno isa sang pinakamaayong nga sahi sa trabaho. Kaya ang sweldo, way na nagadubo, kung na nagasaka, lang ang nagasaka. Sa Capitolio Provincial, kainagin anunsyo ni Provincial Administrator Attorney Diaz, ay kaapat nga hugnat sang saka. No, ipatuman sa bulan sa Hulyo sa mga 2023. So may 5 pakbulan nga hulaton antes mabatsagan, bangod ay katatlong nga trans daw pulo preskabe. Tagid na naliligad lang ang mga binulan. Basta gani empleyado sang gobyerno may ginatawag ina nga salary grade. Ang pinagkalabot ti siyempre salary grade 1. No? Salary grade 1. Ining salary grade 1 nga sugod sa mga 2023 pinagkalabot sa nga bulanan nga sweldo binunyo pila sa mga empleyado ara sa salary grade 1 nga government employee sa 4th tranche. No, ara na siya sa 13,780 kada basta salary grade 1. Amo na sa medyo may madabo-dabo nga posisyon. Ang pinakamataas naman nga salary grade, ang salary grade 33. So bala ang aras gobyerno nga may pinakamataas nga posisyon haw, di blang presidente ta? So nagaisahanon lang isa lang ang may salary grade 33 nga sweldo. Kamo ng President sa Republic of the Philippines bilang the highest position in the government. Ang salary grade amo na ang nagadeterminar sa level sa responsibility nga gina-perform para sa posisyon sa kada grade. May 8 ka mga steps na nga available kung lantawon tang chart abi, no? May 8 ka mga step. Ang employee sa certain salary grade mga kakson, ang magasaka na sa sunod nga step based ina sa pila ka mga factors. Ano nga pinadara ka mga factors? Pareho abi sang performance kag ang kalabigon sang serbisyo, ang length of service nga natawag. So kung mayong imo sa nga performance kag lawig nga pagserbisyo mo, masaka ba nimo sa nga sweldo Halin abi sa step 1, pasaka sa pinakamataas nga step 8. Man kon lang tawon ta ang salary grade table 2023. Sanday ini sa Philippine Salary Standardization Law. Ara ihemplo ko lang. Salary grade 1, butang tabing empleyadong posisyon niya utility worker 1. Matupa na siya sa salary grade 1. Ang sa step 1, ang iabulanan nga sweldo na is 13,000 pesos. Pag step 2, may mo na siya 13,109. Pasaka sa tubtub step, matupa na siya sa step 8, matupa na siya sa 13,780. Sa pinakamataas naman nga salary grade 33 nga sa Resilentera, abong presidente sang Pilipinas, siya lang nag-isa nun. No? Nga hasta lang sa step 2 kung lang tawon tang chart. Ang step 1, ang bulanan nga sweldo 419,144. Pag step 2, 431,718 muna kadako wala sa sweldo sa presidente, no? Firing line! Firing line! Sinong sunod sa presidente? Siyempre, vice presidente.
ang Vice Presidente iya from step 1 to step 8 gid. Amo man na sila sang secretary kag under secretaries. Sabayan sa provincial government sang Negros Occidental sa Residente na good news, may anunsyo nga sa Hulyo mabatyagan na ang ika-4 nga hugnat fourth trans sa saka sa sweldo. Plus maayo ba nga balita para sa mga casual employees? Kaya yung pasakaan naman ang sweldo pati sa mga job order workers kag contract of service. Kapon ginpermahan na ni Governor Lacson ang renewal, no, ang plantilla. Kaya sa mga government employees na perform kamo sa Mayo, no? Di ka man maghalak pasuway. Kaya sa Kapitolyo, biya ay balita man, angot sa mga genserbihan, sang dismissal from the service, ang gwa sila sa ila, kwarta na, nangin bato pa, tihalong-halong gid. Aring good news, ni Provincial Administrator Atty. Diaz, angot sa saka sa sweldo. Bago lang tayo nag-implement sa SSL 3, SSL 4 laban-laban by July. Start ng July. On schedule pa man na siya gapon. Wala man siyang rason na ma-retro ta. Kaya ang schedule ta will be still on the basis ng ara sa law, no? Before, behind ang province. So last year, naka-SSL 2 ta, tapos 3, giningagaw tang 3 sa July. So, amo na siya nag-take effect. So, ang 3 ta rin, subong ta, pero gin early tang 3 sang July 2022. Subong at January, wala kita na yung bagulan ta. Last year, 2022, ang second at ang third. Objective, balanced discussion, fearless comment, action, firing line. Ang inyong mabatian, This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mahapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mahapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong Signal sa ato sa nga spokesperson no nga si Police Major Mary Grace Socorro Borio, pero ang resulta kay na sang ginpatagayon nga command conference magin sumeter nga dokumento pero balaan kun bala courtesy resignation ato kay nga sealed o konselyado sealed and notarized document naka notarize tiway naman siguro sa iban pa nga dapat isumeter ang PNP subong nga singki ning balita angot sa appeal nga courtesy resignation. Pila ang police colonels man diri sa Western Visayas. Tekon general ang regional director nakabig na sila nga general nga daara. Galing damo-damo lang nga sa isang general ikumpara sa PNP chief. Ibalon tabi detalye sa nga balita sa report sa bansang NOCPPO with action Eden Abos. Action Eden mga gabi, please kabin. Na Marty, amo na ang ginahulak man sa panantani mo. Okay lang signal ko. Okay lang. Good. Kay ti kabalo ka naman sa Sunmardo amo ginitubong ang dako nga ginahulak nga mga sabat ni sa mga police colonels kag mga generals hindi lang diri man sa Pierotic kundi sa Bugos gidya nga Pilipinas. Ti ina din pahaya ni Major Grace Borio ay siyang spokesperson. Lagi na 8:37 Action Radio Philippines Standard Time. Medyo idugidug aksan Eden. Pwede ka makidug-idug na kay medyo fade, no? Nagamat-amat lugdang ang imos ning audio, no? Ang iban nga mga opisyal naton siguro medyo sako-sako kag may kinahikutar nga importante, no? Pero may detalye man sa Action Eden na bosor. Sabayan sa resulta sa command conference kay na dito sa Makay, Police Regional Office 6 mga ka-action. Ang report ka na ba ito tadi mga 29 ka mga police colonels ang nag-sumiter sang sealed and notarized document. Ano man, ang target kabay, ang ginapunteriya balaw sa ning appeal sang DILG. Ang kanabuon sa mga police colonels kag police generals nga ginapangabay mag-submit lapit 1,000 to be exact 956 action firing line. Kung mag-sumiter na sila bitanan, ayawan di ka evaluate ang gintukod nga Committee of 5 action na din. Action na din. Okay na, Action Mark? Okay na. Yes, go ahead. Dumiga kuwan sa ato na. Okay na. Okay na, Action Mark? Okay na. Medyo gaulan-ulan, biyabi mo, amo lang na guro. Sige lang. Ang rason. Pero tiya mo to, Action Mark, nagpasa, bali ang sa Police Regional Office 6 gali, may-ari kita diri 29 ka full-fledged colonels, kag duha ka general. Matapos ang yung patigayon nga command conference, nag-sumiter ini sila sang sealed and notarized document. Amo tong tawag nila, Action Mar. Na napalana ini padala sa Camp Crame, may kangtanan ini sa pangabay ni Interior Secretary Benhur Abalos na magpasa sila sa courtesy resignation para sa ginapatigayan nga internal cleansing sa hanay sang kapulisan. Ginklaro ni Borio nga tungod personal kuno ini Action Mar nga desisyon kag compliance abi kag may right to privacy ang mga opisyal sang kapulisan. Wala sila sang ideya kada isa kun bala courtesy resignation o kun lain ang unod sang dokumento nga ginhimo sang tagsa ka mga police colonels. Tapos to nila Action Mark 1 sulak himo abi sang kung ano man to unod sa dokumento yung panotaryuhan. Tapos
ginselyuhan, ginsulod sa envelope, ginselyuhan, ginkolekta to sa PRO 6, kag tingbon to padala didto sa Camp Crame. Ang makabasa lang gid sa to, ang natungdan kung sino man ang dapat na magbasa sang mga sulat nga ato Action Mar. Hambal ni Boryo, bisan kumadungduman mo una ginpahayag ni PRO 6 Regional Director Brigadier General Leo Francisco na handa siya magsumiter kag mag-comply bala sang pangabay ni Abalos. Pero kagina sa pagpasa niya man, wala man siya nagpalayag kung bala courtesy resignation to ang ginpasa niya o kung ano man itong unod sa dokumento. Hambal ni Boryo Action Mar, wala ginmando, wala ginobligar ni Francisco ang mga colonels na magsumiter sang courtesy resignation, kundi ginklaro sini na dapat sila na ni ang desisyon. Kag desisyon Manila Action Mar, kung bala ipalayag ini nila, especially ang mga colonels balang na nila sa publiko kung anong unod sang ila sulat nga ginhimo Action Mar. So, nagkontak ko gani kay Captain Judicis Cadalugo, ang spokesperson sang NOCPO. So far, wala pa siya sang ideya kung ano man ang ginsulat ni Colonel Pamitan sa iya sining nga dokumento kag ginpadala suduman ang iya ni BCPO Director Colonel Thomas Joseph Martir. Ari ang kabahin sang pagpahayag ni Police Major Action Mar. Sige, balikan ta ka sa statement ni Major Boryo, okay lang? Okay lang. Sige, stand back, sorry. 8:42 Action Radio Philippine Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. This is My Life. Sa nga pangalagad, balikan ta si Action Eden Aboso sa palihag na sang spokesperson sa nga PRO6. Sa Action Eden, back to you. Ari Action Marwa, si Police Major Boryo. Ang 30 lang kayo si IDG, kumbaga naglakat siya kagino, no? Pero all in all, 30 tanan ang nakasubmit na, kaga ready for, ready for, ipadala. Kung tanaw natin na, ang pilasang natin yung SILG, ang iyayang na ginapangayo is the courtesy resignation of our full-fledged colonels and generals So, kung dira natin ibasi, so nag-submit sila, so we don't know kung ano ang nag-submit kay na ganyan bako, it was due to privacy man, so tago man, kaya ginarespeto na natin ang ilan ng lihok na ang naging silihan na nila, isa-isa ang ilang ang mga sobre. Kada pa lang isang tuig Action Mara, amon nga mga issue ang ginaistoryahan kag ginahulat naton tanan. Action din, ako maglantaw siri, ay yung ginatawag nga sealed and notarized document, pwede man nga courtesy resignation ato. Pwede man nga dokumento ato nga ang unod dira na kasaad ang explanation kung nga hindi sila mag-submitter o kung mag-submitter sang courtesy resignation. Daw mo bala na siguro doon, Correct, Action Mar.
Di Ang ba? mga gina kay actually yung pamangkot ko gani si Major Borio, humbal ko necessary bala ma'am na kung hindi sila magpasa sa courtesy resignation, may other document pagid. Mismo si Major Borio do nagambal nga ila na to ma'am, wala gid ko sang idea kung anong gin pang sulat nila, ano tong kaundan sang mga ginsumiter nila nga sulat, nga ano paryado pada action mark ang ginselyuhan. Yes. Kag pwede man, nga matabo, nga pag-submit nila ni si Camp Crame, pwede man nga ginatugyan na nila siguro sa pinakamataas nga liderato na ginsang PNP ang pagpalayag kung bala ato nga dokumento courtesy resignation o kung hindi. Correct, action mark. Kumaga playing safe. Anta lang na kung ano man kung may magpalayag, may mangisog man gid diri sa atos ng mga lider sa kapulisan diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mabalaan ta na kay kumbaga kung kita lang yung bala action mar mag-judge or kung kita ang ara sa ila lugar makambal ka man ti kabalo ka man sa kaugalingon mo kung involved ka dira o kung hindi di pala. Nan. Amo na da amot ano ni ang lambutan o kung ano ni ang matabo action mar kay ti sulog-sulugan isang iban ti ko magre-resign na tanan ang mga third level officials na ti mahimo sina ang mga regional director, lieutenant colonel ang provincial director, major. Hindi man siguro din hindi man siguro matabo nga tanan kay nga ang courtesy resignation why nagakahulugan nga ginpa-resign na gislam mo. Kay pilion lang kundi ito ang aprobahan. Di ba? Do ano na action man daw ano naman do school work kay ti pilion kung din. Inanggan man. Inanggan man. Ano na lang may basihan man na inang secret committee na. Ag ano man saktuhon man nila kay ti kaluluoy man iya kun may mga anomalya pada nga magkalatabo action man no. Hindi na maguro action din secret ni kinapalayag naman ang isa ka ngalan di sang member. Hoy, panta daw lima sala daw lima ni. Lima ni sila. Actually, ang nagsumiter, ang ngalan gin sumiter, ang pinakbilog, gin sumiter sa kay Presidente Marcos, nga ngalan, nga mo nang pilian, nga magabugos sang Committee of 5. 22 ka ngalan na, 22 ka ngalan. Ang 22 ka ngalan, pilihan na lima. Ang lima, karkuloko na pilian na ni. Sa lima, amo nang isa sa mention diri, si Baguio City, Mayor, Magalong. Ang apat, amot lang ko sino. Basi ikaw ang isa? May suggestion yan, action din. Si Senador, Senador JVR ito. Para nga, malikawan lang mga pagduda nga basi kung hindi mangin unfair ang gahimuon nga evaluation. Dapat makuha sila government outsider. Inang waiblas gobyerno. Kasi mo na, di makamap sa mama sila normal citizen, di nominate agad kay? Ay, hindi na. Nagdugang panalibog sang pinsarta. Why? Galibog na gadaan ng pinsarta kung nanugid ng pinakituyo. Tinutuyos ni, dugagan mo pa? Ang pamangkot action mark, ginambal mo may 22, lima lang pilion. Anong requirements ang lima? Nga pasok sila sa lima? College graduate? Able to read and write, guro. Mo na? Pwede na lang kapag lado senator sa Pilipinas. No kandidato lang ba, no? Inang 29 action din, i-clarify ko lang, ang 29 full kernel, amo na ng kabilugan sa Bugos nga Western Visayas? Amo na ng kabilugan sa Region 6, kag duha ka general. Of course, ang isa si Brigadier General Leo Francisco. Kag ang isa si Brigadier General Archival Macala, nga mo ning Deputy Regional Director for Administration sang PRO 6. So 29 plus 2 plus 2 ka general. Amo na silang top officials diri sa Region 6. Pero ang nagsumiter sang sealed and notarized document, 29 ka for colonel, kag isa ka general. Yes. Ang isa why? Si Hambal ni Mamboryo, si R.D. Francisco, posible siya mismo mag-hand-in sa kung ano man nga sulap action mar ang iya sining
i-hand-in to, kung ano unod to sa dokumento. Siyempre ang mga general, ang mga superior mo, nagsabit nga ni kayo, hindi? Ate, ila na kay basta, klaro ang hambal nila, mati pangabay lang niya, hindi niya mandatory, hindi sila obligatory. O kung basang iba, sige, dayan, dalanggay, kaya nung nagutom, nagurang imo sa na communication ay. Okay na? Okay na? Ano daw, mali lang sunmar, comply before complain. Yes. Una siya, wala tong tax na din ba si Boss Blanc? Ba daw ba sumeter na today? Wala pa palayag ni Major Boyo, action mark, kung ginpadala ito today, tipos probably basi tomorrow kay tihapon na, natapos ang ilang sininga command conference. Balanta ni Boss, basi ko nakibot kita, may balita, balang ang 5 ka mga high-ranking officials nga nag-submit sang courtesy resignation, malita ba si ko mahimo na pulo o 15 kon 20? Kalain. Wala ton tara, Boss, action na din. Balita alin sa NOC po ang ka-action nyo. Action Ida na Boso. Una sa balita na sa action sa Bacolod, Action Radyo. Amo nang siling ko kaina no? Nung nagduba dugang palibog, no? Sabay na sang apil nga daan. Damo na sang taas kilay di. Hasta pa sa pagsumutar sang courtesy resignation nga ginasiling, daw nagpadugang pa. Kay way man gipabalogan nga atong ginsumutar nga sealed and notarized document, bala courtesy resignation na ato o kon dokumento nga nakasaad sa ila sila nga rason nga hindi sila magsumutar sang courtesy resignation. O kon basihan talang datos ang PNP ha? Pagi sa spokesman nga si Colonel Roderico Maranan, 956 ang kabugusan nga ranking officers ang ila sa rin nalauman nga magsumeter sang courtesy resignation. Siling ko kung mag-submit ni tarantaran ang 956, ayawan evaluate ang Committee of 5. Ang highest ranking official, siyempre isa lang, ang Police General. Nga muna si General Rodolfo Azurin Jr. 8 ang Lieutenant Generals. 21 ang Major Generals. Kag 114 ang Brigadier Generals. Ini bugos nga Pilipinas na ni. 812 ang Police Colonels. Full-pledged nga Colonels. Kung sumahon tanitaran, matupa ini sana siling tara 956 ka mga ranking officers. Di kung si Azurin ang pahambalon, dako ang paglaom niya nga antes pa naman matapos ang bulan sa Enero, antes matapos ang January 31, nagalaom siya nga ining mga PNP high-ranking officers masubuter sang courtesy resignation. Tiwai banding yung palayag, kung balagin tagaan, kung bala ining yung palayag niya surin nga January 31, deadline ini, o kung hindi, buwas Sabado, piho ko, may bag-oni nga development. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan.
Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala. Kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Marlon Herrera. Action Firing Line. Pangot kita sa tak ng alas 9, Action Radio Philippine Standard Time, Action Firing Line. Biyernes nga pag pangalagad Enero 6 tuig 2023 magatakop naman temporaryo. Sa ngalan sa gihapon sang aton nga mga aksyon na unit reporters dari sa News Center Coordinator Action and Defensor Lisay, Technical Control Action Elway Dotelios with Action Christian James Binares. Ako naman Action Marlon Hinovaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.